Sa number 5, lalaki nga nanaya sa pusil kag nangastigo sa isa ka persona sa tubang mismo sa mga pulis ang ginkasuhan na. Grave threats kag slight physical injuries ang mga kaso nga gipasaka batok sa lalaki nga nagpanaya sa pusil kag nagkastigo sa isa ka lalaki sa may Rosario Street sa Bacolod sa nagligad nga semana. Suno kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica sa Lunes nga adlaw tigayon nga napasaka ang kaso. Ang suspect ang ginasiling kakilala sang duha ka mga pulis nga yara sa atubang nila sang ginkastigo niya ang biktima. Dugang pa ni Coronica, ang amo nga mga pulis ang sakaron naka-assign na sa PNP Negros Island Region Headquarters. Ang hepe naman sa Police Station 1 ang ginrelieve man bangod sang command responsibility ang wala pa madesisyonan kung makabalik pa bilang pamuno sa Police Station 1. Paandam ni Coronica sa iban nga mga pulis, okay lang mga amigo pero butangan sang limitasyon. As much as possible, gusto man naman nga mangita amigo. Pero not to the extent nga abusuhon ka. Kag once gani naging sumubra na sa siya boundary sa imo atubangan bilang pulis, obligado kang na mag-react. So sa amo to nga instance, dapat nag-react ang pulis regardless kung sino man ang tao, kung sino man ang nakasala.